kung pagsaway sa mga wala nagatuman sa amo nga pagsulundan. Magapahamtang sang madamo nga kapulisan sa mga matawo nga lugar, agod hindi gid lamang sa pagbantay sa mga ini sa tanan nga tinion. Angot sini lauman sang otoridad nga hindi pagbaliwalaon sa mga tawo ang face mask kag physical distancing, agod hilway sa makamamatay nga kagaw dulot naman sang COVID-19. Nag-file na sa reklamo paagi sa regular filing ang 7 ka mga persona nga taga-Purok Paho, Barangay Felisa, siyudad sang Bacolod. Ginaimbestigayon sa Hall of Justice kahapon sang aga, Mayo 15. Sunod kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, tagpamuno sa Criminal Investigation and Detection Group sa Bacolod, ginreklamo ang punong barangay sang Barangay Felisa, Barangay Secretary, isa ka liaison officer kag ang Purok President sang Purok Paho. Magapagatuman sila sang kaso nga paglapas sa Republic Act 1319 ukon ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Republic Act 11469 ukon ang Bayanihan to Heal as One Act. Sa dokumento, ang matagreklamo mo sa Mark Anthony Vasquez, Nelly Palabrica, Anita Tana, Algin Alvior, Rosa May Robles, Mary Joy Relota kag Michael Jimenez. Samtang reklamo mo naman Sanday Barangay Felisa, punong barangay Ramon Hardin, Barangay Secretary Stephen Halandon, Purok President Corazon Latosa, kagang Barangay Layason nga si Rose Jean Estador. Inisla ng panumpa sa tubang ni Fiscal Hermes Arino Sr. sa Office of the Prosecutors o Office of the Prosecutors. Samtang ginpahag ni Gocotano ngang iban nga mga barangay ng reklamo ang ginapaidalong pa sa investigasyon. Naparito na tayo sa Hall of Justice, no, para mapasaka na ito ng kaso ng apat ka respondents sa mga barangay officials at sa mga barangay employees ng Barangay Felisa, Bacolod City. Upod sa aton ang mga complaining witness natin ngayon para maisampa na natin ang kaso sa true regular filing. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Master Sergeant Ramiro Gocotano sang CIDG. Angot naman sa mga balita, ginpahayag ni Rosa May Robles, isa sa tagreklamo nga taga-Purok Paho, Barangay Felisa, nga makapila ka beses sila ginpangabay sa mga barangay officials nga magkadto sa barangay hall agud istoryahan ang ilang mga concerns ugaling desidido na sila nga ipalambot ini sa Department of the Interior and Local Government. Rason nga nagpadala sila sang sulat address kay DILG Secretary Eduardo Año, paagi naman sa DILG Bacolod. Ginmando naman sa DILG sa CIDG Bacolod nga manguna kang magpatigayon sang investigasyon angot sa ila sini nga reklamo, rason nga nabuligan sila nga maghimo sang affidavit agod makapasaka sang formal nga reklamo batok sa pila ka opisyales sang ila nga barangay. Sa alegasyon ni Robles, wala labot sang imbitasyon nga ginpadala sang barangay, may ginmanduan sila nga isa ka kagawad nga mong liwat nga nagkadto sa matag reklamo agod kumbinsihon nga makig-istorya sa mga opisyal. Nagalaom si Robles subong man ang anong pa ka mga tagreklamo nga matagaan sang hustisya ang natabo sa ila kag mga eleksyon man sa mga barangay officials ang nagakadapat para sa pigado ang ila dapat nga ginahatag. Nadakpan naman ang duha ka mga fishing boats nga illegal nga nagapangisda sa territorial waters sa siyudad sang Talisay sa tuwing Miyerkules ang Udto. Ang mga tag-iya ginkilala nga Sanday Reggie de la Torre, 19 anyos, pumuluyo sa Barangay Singkang Airport, kag Rolando Dayon, 48 anyos, pumuluyo naman sa Barangay Dos Tanan, siyudad sa Bacolod. Sa pagpanguna ni Police Major Jigor Jimeno, ang hepe ng Talisay City PNP, upod ang Talisay Bantay Dagat, akto nakita ng duha ka fishing boats nga nagapangisda gamit ang illegal nga mga kagamitan kag wala sang panugot gikan sa city waters sang Talisay City. Nakumpiskar sa ila ang 1 kilo sa nagalain-lain nga isda, fish nets, gears nga karon yara na sa kustodiya sang otoridad. Sa katapusan nga balita lokal, pilaso naman ang driver sa isa ka delivery truck matapos makabunggo sa pader sang Murcia Central Elementary School sa Purok Provincial Highway, Barangay Blumentritt, Banwa, sang Murcia. Ang driver ginkilala kay Noli Pedrosa, 29 anyos, sang Purok Hervias 2, Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Kargado sang semento ang truck nga ginamaneho ni Pedrosa. Sina siyang impormasyon nga nakuha sang Aksyon Radyo Bacolod, gikan sa syudad sang Bacolod kag maga-deliver kuntani sang semento si Pedrosa sa isa ka hardware sa Banwa sang Murcia, sang napatay ang makina sa salakyan kag nag-isol ang truck. Ginpakamaayos ang driver nga ibunggo ang likod nga bahin sang salakyan sa pader, agod nga wala na may maulamid pa nga iban nga salakyan. Natumba naman ang salakyan bangod sang mabaskog nga impact kag nabuka ang windshield sini. Padayon karon nga ginabulong sa Murcia Health Center si Pedrosa.
Action Radio Philippines Standard Time, 14 minutos na nagaligid sa tak na alas 6. Sa ato naman mga aksyon bala nga mahilig magpangape, ining black coffee aton nga ginarekomendar sa Alfred's black. Ilang anagaisanon nga black coffee nga ginabaligya subong nga may mangustin. Amo na siya ang kinalain sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Nagapanubos ang risgo sang matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Nagapanubo pa sang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Nami pa ni sa aton nga atay. Ginatinluan pang aton colon na kuntinae. Likaw kita sa colon cancer kag nagahapos pang aton pagpagawa sang higko sa aton siningalawas. Kag nagabulig sa aton nga weight loss. Kadamo-damo gid sang benepisyo sa aton ikayong lawas sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Kag ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, tilawiblan ninyo kay ang aroma kahamot kayo. Kaping-kape kagid kung imo mahaklo ang aroma sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. So sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen, may kape ka na, healthy ka pa. Kag sa ato naman yung mga ka-aksyon nga nagapangita sa natural, organic, antiviral, kag antibacterial. Para sa dandruff o kun kaspa, anti-pimple soap, kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Presidente Duterte, luyag nga matagan sang ikaduha nga tranche ang cash aid ang 23 milyones ka mga low-income families. Samtang isa ka persona ginatos akon patay, samtang ginatos ang nawadan sang puluyan matapos naglaslas ang Bagyo Ambo dito sa Eastern Samar. Ang ato nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:20. Detalye na sa mga balita nasyonal. Luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga mahatagan sang ikaduha nga tranche sang cash subsidy sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno ang 23 milyones ka low-income families nga beneficiaryo bisan madamo nga lugar ang magapaidalom sa General Community Quarantine umpisa karon nga adlaw. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ginmanduan sang Presidente si Budget Secretary Wendell Avisado nga magpangita sang pondo nga pagakuhaan sang kwarta nga ihatag sa mga pamilya. Ang luyag sang Presidente mahatag ang ikaduha nga tranche sang bulig pinansyal sa mga lugar nga ayara sa Modified Enhanced Community Quarantine kag General Community Quarantine. Buot silingon kung may makuhaan sang pondo, ang mga pamilya nga una na nga nakabaton sang SAP ang liwat makabaton sang second tranche sini. Ginpahayag man sang Presidente ang pagbaligya sa pila ka asset sang gobyerno agud nga ibulig sa mga tao. Ginumpisahan na sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang investigasyon sa korupsyon nga nagaluntad sa pagpanagtag sang cash subsidy sa idalom naman sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Sunod kay DILG Undersecretary kag Spokesperson Jonathan Malaya, ang PNP na kag hindi ang DILG field offices ang manguna sa investigasyon. Desisyon sunod dire ni DILG Secretary Eduardo Año nga itugyan sa CIDG ang pagpatigayon sa investigasyon tungod mas madamo inisang personnel ikumparar sa mga DILG field offices. Ginpasiguro ni Malaya nga mo sa isa sa PNP ang mga reklamo nga pagbuhin kag nagapalareho nga ngalan sa mga benepisyaryo sang SAP. Sunod pa kay Malaya, tanan nga issue, may kangtanan sa korupsyon sa pondo sang SAP ang pag-auyatan sang PNP-CIDG. Samtang ginatugyan na sa DILG ang pag-cater naman sa mga reklamo, may kangtanan sa administrative complaint, batok sa mga opisyal sang barangay kaangay sang kapaslawan nga magpatuman sang social distancing o kung nagpabaya ang kapitan sang barangay sa pagpatigayon sang mass gathering. Arestado naman ang 265 ka mga Chinese nationals matapos ginraid sa kapulisan sa isa ka illegal nga pogo firm sa sulod sa isa ka hotel sa siyudad sang Las Piñas. Sa report gikan sa National Capital Region Police Office, ginraid sa mga operatiba sa NCRPO Regional Special Operations Group, Southern Police District kag Las Piñas Police Station, malas 9 ang kagabi Mayo 15. Nakuha sa ila ang 110 ka mga laptops, 467 ka mga cellphones, 6,463,490 pesos nga kwarta, 143 ka nagkalain nga foreign currency bill, 20 ka mga computer adapters, 30 ka computer mouse, 30 ka CPU, pocket Wi-Fi, 33 ka Chinese IDs, 251 ka Chinese passports, ka iban pa nga personal nga kagamitan. Sunod sa NCRPO, isa ka semana nila ginapatigan ang surveillance batok sa mga naaresto, matapos man nakabaton sa report gikan sa mga confidential informants. Base man sa Business Permit and Licensing Office, ang nasambit nga Pogo Company ang wala nakarehistro. Patay naman ang isa ka persona kag madamo ang nadulaan sang balay kag nagkalaguba nga mga isolation facility subong man pagkaguba sa matalamnam matapos naglaslas ang Bagyo Ambo sa probinsya sang Eastern Samar. Sunod kay Governor Ben Everdon, madamo nga residente sa naglain-lain nga lugar
sa probinsya ang nadulaan sang balay bangod sa mabaskog nga hangin kag ulan. Sa interview kay Everdoni sang local media sa lugar, ginpakita sini ang mga pictures kag videos nga nagapakita nga madamo na sa mga establishmento kag sports center ang nagkalaguba. Sa karon naghuyang na si Bagyo Ambo matapos naglandfall sa Northern Island sang Luzon. Wala sang na-record ang National Disaster Risk Reduction and Management Council angot sa paglaslas ang Bagyo Ambo. Suno kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, maayong nga balita bangod wala sang casualties sa mga lugar nga napektuhan sang bagyo. Doon pa ni Timbal nga madamo sa pumuluyo sa apektado nga lugar ang temprano pa nga nagbiya sa ilatag sa kapuloy-an antes pa naglaslas ang bagyo. Sa karon ginakompleto pa sang NDRRMC ang kabilugan nga halit nga natugas ang bagyo sa mga lugar nga ginagyan sini kaangay sa probinsya sang Samar sa Bicol kag Bicol Region. Naka-record naman ang Philippine Coast Guard sang 236 ka stranded nga cargo drivers kag helpers sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod bangod sa paglaslas sang Bagyo Ambo. Sunod sa PCG, may 112 ka stranded nga cargo drivers kag helpers sa Bicol Region, kag 124 naman ka cargo drivers kag helpers sa Eastern Visayas. Suspendido man ang operasyon sang 44 ka rolling cargos kag 2 ka cargo vessels sa Bicol. Paday naman ang 24 oras nga nationwide monitoring ng PCG Operations Center para masiguro nga wala sang may makabiyahe sa panahon nga yara pa ang bagyo. Ginalerto man ang tanan nga PCG districts kag station agod gilayon makaresponde sa tion nga may ma-record nga emergency situation. Naka-record naman ang Department of Health sang 215 kapanibago nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ini ang ginabugusan sang 144 halin sa NCR, 2 ka kaso sa Region 7 kag 69 ka kaso sa naglain-lain nga mga rehiyon. Ang kabilugan nga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 ang yara na karon sa 12,091. Ginanunsyo sang DOH ang 123 ka panibago nga recoveries. Sa kabilugan may yara na sang 2,460 ka recoveries sang masakit sa Pilipinas. Samtang nagsaka sa 806 ang napatay sa COVID-19 matapos nadugangan sang 16 ang mga napatay. Naka-record naman ang Bureau of Corrections ng 117 ka kumpirmado nga kaso ng COVID-19 kag 4 ang napatay sa mga inmate. Sunod kay Department of Justice Under Secretary Mark Perete, 40 ka pasyente ang inmate sa New Bilibid Prison, kag 77 ang halin sa Correctional Institution for Women. Ang 4 nga napatay, ginabugusan sa 3 ka CIW inmates, kag 1 sa Bilibid. Sa pihak nga bahin, 9 ka inmates ang nakarecover sa virus, kag 8 sa ila ang persons deprived of liberty, gikan sa CIW. Dugang nga 4 ka inmates naman ang nagnegatibo apang nagahulat pa sa resulta sa ikaduhang nga test antes nga malakip sa recoveries. Samtang ang mga nagpositibo sa virus nga inmates gikan sa CIW nga ginsaylo sa quarantine facility sa Bilibid ang ibalik na sa Mandaluyong kasunod sa augmentation sa quarantine facility. Ang Bucor nakarecord naman sa 31 ka suspected cases kag 80 ka probable cases sa diin kalabanan sa ila mga inmates. Nagsaka na sa 2,245 ang kanamuon sang healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19. Ginpahayag ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa panibagong atali sa maapektado nga healthcare workers, 1,431 sa ila ang gina-classify bilang active kag may 35 na ang napatay. Sunod kay Vergere, may 42 ka panibagong recoveries kag nagsaka naman sa 779 ang kabilugan nga recoveries. Doon pa ni Vergere nga ang kanamuon sa panibagong kaso ng COVID-19 sa mga healthcare workers ang padayon nga nagadubo. Naka-record naman sang 15 ka panibagong recoveries ng overseas Filipinos ang Department of Foreign Affairs. Sa records ng DFA, tubtob Mayo 15, 789 ka overseas Filipinos ang naka-recover na sa masakit. Yara naman sa 2,331 ang mga kumpirmado nga nagpositibo sa COVID-19 gikan sa 46 ka pungsod kag rehiyon. Sa among nga numero, 1,273 ang padayon nga ginabulong sa nagkalain-lain nga hospital. Nagapabili naman nga sa 269 ang kadamon sa mga Pinoy abroad nga napatay bangod sa COVID-19. Nagpaandam naman si House Ways and Means Committee Chairman Joey Salceda sa posibilidad nga maka-record sang 2,500 kakaso sang COVID-19 tubtub sa katapusan sang bulan sang Mayo sa pagbalik trabaho sang 14 milyones ka matrabahante karon nga adlaw Mayo 16.
Suno sa mamalidha, ginbase ni sa impact assessment ngayon laging patigayon sa pagbago sa quarantine measures. Sa idalom sa bagong nga quarantine measures, ginpahag ni Salceda nga 14.6 milyones ka mga trabahante ang magabalik sa ila sini nga trabaho. Magluwas pa ini sa 27.4 milyones ka mga trabahante nga sa karon ginapanugutan nga makatrabaho on-site. Naglambot naman sa 700,000 ka trabahante ang ginadumulian pa nga makabalik sa ila tagsa-tagsa ka mga trabaho. Pag-abot naman sa employment impact sa COVID-19, ginabulabanta ni Salceda nga 1.09 milyones ka mga trabahante ang naduraan na sa trabaho kay napaabot nga madugangan pa bagod madamo nga kompanya ang napierde bangod sa public health crisis. Sa katapusan nga Balita National, nagtanyag naman sa installment payment ang Globe Telecom para sa ilang mga postpaid customers. Sunod sa Globe, tanan nga Globe Mobile Postpaid kag Globe at Home customers. Ang kalakip na ang ilang mga business kag enterprise customers ang mahimo mag-avail sa installment payment umpisa sa Mayo 15. Mahimo nga bayaran ang mga unpaid Globe bill sa sulod sang tubtob anong kabulan. Mahimo nga mag-enroll online ang mga customer umpisa Mayo 15, tubtob naman sa Hunyo 15. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Inyong mamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita karon sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,